Wow, kadamo, siyam ka mga pangayaw nga ginapaso ni mga gabunan nga kawatan dakop sa Bacolod City. Yaring balita nga atong gintutukan. Ginabulus-bulusan sa mga sospek ang ini nga wig agod hindi kuno madasig nga makilalaan sa ilang mga target in kaso magdinakpanay na. Ang ini mga ID palarehong itsura apang lain-lain ang ngalan. Apang kunang ilang modus na kalusot sa Metro Manila kung sa diin sila nagikan. Ang naunsyami naman pag-abot sa Bacolod City nga hungod pa kuno nila nga ginpadulungan tion sa Maskara Festival. Grupo ni sila, ginbiktima nila ng mga grocery or pamakal bala sa mga malls. Ila git ipiton kag kung hindi na makatulupangod ang biktima, ila kwaon ang mga kahita. Then after makuha ng kahita, dasig lang mo, mga 1 hours, 2 hours, mag-transact din sila sa credit card sa mga biktima nga ila nakuha, kag dito kuhaan nila mga mahal pa bala nga mga items. Ang ila target, makuha ang credit card sa biktima, iswipe bakal sa mga cellphone kag mahalalon nga butang, tubtob ma-max out ang limit. Sa mga mall ukon ginatambayan sa mga manggaranon kuno sila masami nagapwesto. Ang ID sa biktima, ila man ipakita. Amo na usay ang mga bantay sa mga tindahan, wala siguro nila na check nga ang persona nga transact sa ila hindi amo tuntag iya sa credit card amo na nakuhaan gid nila. Ginkawatan nila sa credit card ng isa ka persona sang Domingo samtang nag-grocery sa isa ka mall. Abang madasig nga gintawagan sa biktimang credit card company kang sa uli na trace nga may nag-attempt swipe sa iyang credit card. Dito nadakop ang suspect nga si Elaine Guarin, 42 anyos, sang Tondo, Manila. Sa ulihi, ginluad sining lokasyon sa makaupod sa isa ka subdivision sa Barangay Alhis sa din sila nag-arkila sang balay. Arisado man sa Jo Marie Salarda, Jonathan Kalinap, Alfredo Capricho, Felix Navales, Rovelyn Abellar, Shane Anino, Jayan Benlot, kag Bea Ramirez, Lunsay, Tagatondo. Nagkuha sila mga cellphone, bag wallet, kag madamo pang items sa posible kinawatan man. Nagpaiway ang maining nga magpa-interview. Kahapon, sanggin pa idalo mga ini sa inquest proceeding sa kaso nga theft. Panawagan sa BCPO sa mga posibleng na biktima pa sa mga suspect nga magpasaka sa reklamo sa kapulisan. Opo, Kiringel Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.